Mga babayi nga disipulo sang Ginoo sa sukat. Santa Veronica. Ang iya ngalan nagakahulugan na wong. Bangod kay sa iya ginpahayag sang Ginoo ang iya nawong sa tunga sang iya kasakit kag pag-antos. Siya isa sa mga babayi sa Jerusalem nga ginakabit hipos nga gintutunan sang Ginoo. Ginapasuni nga siya man atong babayi nga nagpangayo sang tabang sa Ginoo nga ayon sa pagbatas sang walay untat nga pagtubod sang dugo gikan sa iya lawas. Sunod sa tradisyon, apang wala masulat sa apat ka bersyon sang Ebanghelyo, si Veronica samtang nagatanaw sa kasakit sa nahanabo sa dalang sang krus, nakitaan ang tuman ka makaluluoy ng sitwasyon sang Ginoo. Gani, iya ginpalatitan ang Ginoo. Kag sa iya pagtanaw sa labing makaluluoy ng sitwasyon ni Jesus, kag tungod kay wala man sa iban nga mahalay, ginhalad ni Veronica ang iya manto, ginpahid sa nawong ni Jesus. Ginpalusa naman ini sang Ginoo sang iya pagpatapik sang iya nawong. Sa atong mga tradisyon, ginahimo nga 3 ka nawong ang nagtapik sa panyo ni Veronica. Pagsaysay sang 3 ka persona sang Diyos nga amo ang matuod nga pagbatas ni Jesus sang kasakit. Santa Veronica, igampo mo kami. Santa Maria Jacobe, ginakabig nga isa sa mga suod nga gintutunan nga babayi ni Jesus. Sa tion sang pag-antos kag kamatayon sang Ginoo, ginapasuni nga si Santa Maria Jacobe amo ang saksi sang tuman nga kasakit sang Ginoo. Siya kaupod sang iban nga mga gintutunan, nagbitbit sa mga gamit sa pag-aman sang bangkay sang Ginoo. Suno sa tradisyon, siya nagbitbit sang silhig sa pag-aman sang lulubngan. Ang karakter ni Santa Maria Jacobe ginatungkad pa kung sino gid siya suno sa tradisyon. Apang siya ginakabig nga iloy ni Santiago Menor kag isa sa mga suod nga abyan kag paryente sang mahal nga Birhen Maria. Ang iya pagkakilanlan, padayon nga ginakilala, apang ang ginadala nga ehemplo sang iya kasaysayan, nagatudlo sa aton tanan, nga dili mo kinahanglan ang pagkabantog sa pag-alagad, kundi ang katutom lamang, kag katampad sa pag-alagad sa Ginoo. Makilala man sa mata sang tawo, o kun hindi. Santa Maria Jacobe, igampo mo kami. De Jerusalem. Si Santa Maria de Jerusalem, amuman ang Maria nga ginatawag nga iloy ni San Juan Marcos, ang Ebanghelista. Siya isa sa mga tampad nga gintutunan nga babayi sang Ginoo nga iloy ni San Juan Marcos, nga gintutunan ni San Pedro Apostol kagang Ebanghelista nga nagsulat sang isa sa 4 ka ebanghelyo. Suno sa tradisyon, si Santa Maria de Jerusalem, babayi nga taga Jerusalem, nga amo ang nagaaman sang upper room o kun duog kundiin nahanabo ang katapusan nga panihapon sang Ginoo. Sa iya larawan, siya makit-an nga nagauyat sang yabi, simbolo sang iya pagbukas sang lugar kag paghalad sini
agud mahiwat sang Ginoo ang iya Last Supper. Siya man gauyat sang kalis, simbolo sang iya papel sa pagpahanabo sang katapusan nga panihapon sa isa ka matahong nga duog nga nanginsaksi sang pagtukod sang pagkapari, santos nga Eucharistia, kag kasuguan sang paghigugma. Santa Maria de Jerusalem, igampo mo kami. Nga mga taga-Betanya nga masako sa kusina, makita sa iya larawan nga siya nagauyat sang alabstro, simbolo sang alabstro nga iya gindala kag ang pahamot nga unod sini nga iya ginula sa tiilan sang Ginoo. Ginsaysay sang pinasahi sa Ebanghelyo ni San Juan nga anong kaadlaw antes sang Paskwa nagkadto si Jesus sa Betanya kung diin gapuyo si Lazaro nga iya ginbuhi. Naghimo si Martha sang panyapon kag samtang gakaon, nagpalapit si Maria sa tiilan ni Jesus. Nagluhod, ginbubuan sang pinakamahamot nga agwa ang iya tiilan kag ginpahiran sang iya mismo buhok. Ginsaway ini ni Judas Iscariote, apang si Jesus nagsiling, "Pabay-i siya, ang imol kaupod ninyo pirmi, ining agwa ginama niya sa akon, nagahilapit nga kamatayon." Ang iya kapistahan sa Hulyo 29. Santa Maria de Betania, igampo mo kami. Martha de Betania. Utod nanday Lazaro kag Maria nga mga taga Betania, kag makita sa iya larawan nga nagauyat sang krus kag simbolo sang gamit sa kusina. Siya amo ang ginbalarawan sa santos nga kasulatan nga masako sa ulubrahon sa kusina sang nagbisita ang Ginoo sa ila puluyan. Sang napatay si Lazaro, siya amuman ang maisog nga babayi nga nagsiling, "Kun ari ka lang tani, Ginoo, wala mapatay ang akong utod." Apang sang siya ginpamangkot ni Jesus kung nagatuo sa pagkabanhaw, siya nagsambi, "Huo, Ginoo, nagatuo ako nga may pagkabanhaw." Dayon si Jesus nagsiling, "Ako amo ang kabanhawan kag ang kabuhi. Ang nagatuo sa akon hindi nagid mapatay, kundi may kabuhi nga wala sing katapusan. Nagatuo ka bala sige." Kag si Martha nagsabat, "Huo, Ginoo, nagatuo ako nga ikaw amo ang Kristo, ang anak sang Dios nga magakari sa kalibutan." Ang iya kapistahan sa Hulyo 29. Santa Martha de Betania, igampo mo kami. Santa Susana, ngalan nga nagakahulugan lili. Nasambit ang iya ngalan sa Ebanghelyo ni San Lucas nga isa sa mga babayi nga disipulo ni Jesus nga nag-alagad sa Ginoo tubtub sa dalan sang krus. Siya amo atong ginapatihan nga ginsambit sa santos nga kasulatan nga ginayo ni Jesus gikan sa malaot nga espiritu kag balatian. Makita sa iya larawan nga siya nagauyat sang isa ka bulutangan sang mga pahamot kag mga alahas, simbolo sang iya estado sang kabuhi nga ginpatihan nga iya tanan ginbayaan sa pagdala sa iya sang Ginoo sa grasya sang kaayuhan sa balatian. Ginapasuni nga si Susana
ang isa sa mga disipulo nga nagabulig, pinansyal sa kinahanglanon sang Ginoo kag sang iya mga gintutunan. Ang iya kapistahan sa Hulyo 25. Santa Susana, igampo mo kami. Santa Juana de Cuza, ngalan nga nagakahulugan, grasya. Siya amo ang isa sa mga mahipos nga mga disipulo sang Ginoo, nga hipos nga nagasunod kag nagabulig sa iya kag sa kinahanglanon sa mga apostol. Siya amo ang asawa ni Cuza, nga amo ang tulogyanan ni Herod Antipas, sang iya sini nga puluyan. Bangod kay malapit sa opisyal sang korte ni Herodes, si Juana amo ang ginapatihan nga may ikasarang material nga hipos nga nagabulig sa Ginoo. Isa siya sa mga kababainhan nga ginbulong kag ginayo ni Jesus sa balatian nga amo ang panugod sang iya pagsunod sa Ginoo kag nanginsaksi sa kamatayon kag pagkabanhaw sang Ginoo. Siya nagauyat sa mga nanarisari nga gamit sa sulod sang balay nga amuman ang simbolo sang iya kaalwan sa pagbulig sa Ginoo. Ang iya kapistahan sa Mayo 24. Santa Juana de Cuza, igampo mo kami. Panwahanan sang Samaria, siya ginuhaw, gani nagpalapit siya sa isa ka bubon, kag dito nakita niya ang isa ka babae nga nagasag-ob sa bubon ni Jacob. Ini nga babae amo si Fotina. Ginsingganan sang Ginoo si Fotina tuhoy sa tubig sang kabuhi. Apang natingala siya. Gani ginsingganan siya sang Ginoo nga tawgon ang iya bana. Nagsabat si Fotina, wala ako sing bana. Nagsiling si Jesus sa iya, matuod nga wala kasing bana, kay pito ang imo ginaupod nga bana. Nakabatsyag sang kaluoy si Jesus sa iya, kag sa iya ginsaysay ang kahulugan sang tubig nga makabulong sa tuman kakauhaw. Ginsaysay sa ebanghelyo nga dali-dali nga nagdalagan si Fotina sa banwa kag ginbantala ang mga pulong sang Ginoo. Makita sa iya larawan ang isa ka tibod kag ang awing nga simbolo sang iya konbersyon kag pagpanibag-o sang kabuhi nga nagtulod sa iya agud mangin disipulo sang Ginoo kag mangin martir sa katapusan. Santa Fotina de Samaria, igampo mo kami. Bayi nga disipulo ni Jesus kag asawa ni Cleopas, nga ginakabig nga utod ni San Jose. Apang may mga panaysayon man nga nagakabig nga siya utod ni Maria, iloy ni Jesus kag iloy nanday Simon kag Tadeo nga mga apostol. Bilang disipulo nga babayi, aton makit-an sa iya imahen nga siya nagauyat sang silhig nga panglimpyo. Simbolo niya bilang isa sa mga Tres Marias nga nag-aman sang lulubngan sang Ginoo. Ini nga simbolo nagapakita sang iya pagpaubos kag pagkakubos. Pero bisan pa, siya ginakabig nga gintutunan nga nangintampad tubtub sa Kalbaryo. Si Cleofe, ginapasuni nga larawan sa magkatampad sa mahal nga iloy, nga nangin kagang iya magkakubos, simbolo sang iya ginauyatan nga silhig, nawong sang iya pag-alagad sa Ginoo, nga bisan kubos, pero bugos nga nagaalagad. Ang iya kapistahan sa Abril 24. Santa Maria Cleofe, igampo mo kami. Kag Santiago Mayor, nga amo ang nagpangayo sa Ginoo,
nga papungkuon ang iya duha ka mga bata sa iya trono sa pagkari sini sa ginharian sang langit. Makita sa iya larawan nga siya nagauyat sang insenso bilang isa sa mga Tres Marias nga nag-aman sa lulubngan sang Ginoo. Ang insenso, simbolo sang pagka-Diyos sang Ginoo nga takos kag bugos nga ginakabuhi ni Salome sa iya pag-unong sa iya duha ka anak, San Juan Evangelista kag Santiago nga manginapostol sang Ginoo. Bisan pa sa pihak sang iya pagkakubos, nagsalig sa gahom sang Ginoo nga ang banas nga ginasuoy sang iya mga anak tungod kay kaupod nila si Jesus. Isa ka banas nga mga dala sa ila sa kapawa. Nawong si Salome sa mga iloy nga nagahandom sang kaayuhan para sa ila mga anak. Ang iya kapiyastahan sa Abril 24. Santa Maria Salome, igampo mo kami. Magdalena. Base sa tradisyon, siya amo ang makasalanan nga babayi nga naghinulsol kag nangindisibulo sang Ginoo. Apang ginpabulaanan man ini suno naman sa iban nga mga mangin-alamon sa Biblia nga siya hindi amo yadtong makasalanan nga babayi. Isa sa mga Tres Marias nga makit-an nga nagauyat sang pahamot. Simbolo sang kahamot sang iya pagtuo kag pagsalig sa gahom sang Ginoo nga amo ang kabangdanan sang iya pagkagitutunan sang Ginoo. Ang iya kapistahan sa Hulyo 22. Santa Maria Magdalena, igampo mo kami. O nga nagsulat sang ika-4 na Ebanghelyo. Simbolo niya ang isa ka agila tungod sang kataason sang mensahe kag mga simbolismo sang iya mga sinulatan. Kaangay sang isa ka agila sa katayog sang iya paglupad. Siya amo ang anak ni Zebedeo kag Santa Maria Salome kag utod ni Santiago Mayor nga apostol. Siya isa man ka mangingisda kag disipulo ni San Juan Bautista antes mag-upod kay Jesus. Siya langgit sa tanan nga mga apostoles ang nagpabilin upod sa Ginoo. Kag ang iya kaisog amo ang naghatag sa iya sang pinakamatahong nga padya bangod sa iya gintugyan sang Ginoo ang iya pinalangga nga iloy. Ini amo ang kabangdanan kung nga ang imahen ni San Juan ginplastar sa pinakamalapit sa imahen sang Santo Entierro kag Dolorosa. Bangod siya langgit ang nagpabilin nga apostol sa tiilan sang krus tugtog sa paglubong. Ang iya kapistahan sa Disyembre 27. San Juan Apostol kag Evangelista, igampo mo kami.